Kag sa number 1, isa sa 15 ka mga contractors nga nagahimo sang flood control projects nga ginhingadla ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. taga Victorias. Iniyang ginkumpirma ni Bacolod Congressman Albi Benitez. Suno sa kongresista, sa anong ka mga flood control projects ang mga contractor, 5 ang nahuman na. May report si Romeo Subaldo. Ang Legacy Construction Corporation ang isa sa top 15 contractors nga may pinakamadamong nga flood control projects sa Pilipinas. Inibase sa listahan nga ginpagawa ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes. Sunod kay Bacolod Lone District Representative Albi Benitez, ang ini nga contractor taga Victoria City. 22% sa mga flood control projects ang gin-award sa mga kumpanya. Dugang pa niya, malawig na sa mga negosyo ang contractor. Sunod pa kay Benitez, may 6 ka mga flood control projects nga ginhimo ang Legacy sa Bacolod City, kag sa 6 natapos na ang 5. Sila man ang napatukod sa legislative building sa likod sa Bacolod City Government Center, pati na sa Bacolod General Hospital. Patag niya, gipresentar pa lang sa presidente ang listahan sa contractors pero wala man sa may ginsiling nga may anomalya sa mga ginhimo nga mga proyekto sa amo nga mga contractors. Now remember, the president mentioned this without saying may mga anomalies. He just said that these are the top 15 corporation that has been awarded projects nationwide. Okay? So ara pa tada sa daw factual na muni mga construction companies nga nakakuha sa mga awards of flood control. Whether there are guni-guni ghost or substandard, wala pa kita to. We do not know yet. But my understanding also, there are about 6 projects from 2022 to 2024. Gina-validate lang in 2025. Out of the 6 projects, 5 na natapos sang Legacy here in Bacolod and 1 na lang ang manugtapos. Masobra sa 600 million pesos ang balor sa projects nga nagkadto sa Legacy sunod pa kay Benitez sa 6 ka mga projects. Subong adlaw, may meeting ang DPWH kaupod ang tanan nga mga district engineers sa Negros Island Region kag gina-review kag gina-assess nila ang tanan nga mga proyekto nga ginhimo sa idalom sang ila ahensya humalin pa sang 2022. Suportado ni Benitez ang tikang sang presidente nga ipa-review ang mga projects sa mga contractors. I commend the President for taking this initiative of calling out mga contractors, mga projects that needs to be audited and reviewed. And I think the only President has done so with this extent. So I really would admire his initiative of making sure that the mga projects natin sa national government are properly audited and make sure that there are no anomalies or irregularities happening. May ginhingadlan man ang presidente sang top 10 nga mga lugar nga masami ginabaha pero wala naman malakip ang Bacolod City sa listahan. Ginahulat pa karon ni Benitez ang resulta sa assessment sa DPWH sa tanan nga mga flood control projects sa NIR. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.